Mayor Jerry Treñas nagpangabay sa pumuluyo sang syudad nga magpa-booster na, bangod sa amat-amat naman nga pagdamo sang kaso sang COVID-19. Kag pila ka mga panugyan ginhatag sang alkalde para sa palaabuton nga 100% face-to-face classes. Amat-amat na naman nga nagsaka ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Base sa pinakaulihing nga datos sang Iloilo City Health Office, as of July 10, 25 ang confirmed COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo. 18 diri ang bag-o nga mga kaso, 6 ang local transmission, kag 1 ang patay. Sa pihak sini, ginathag ni Mayor Jerry Treñas nga wala sang travel restrictions kag wala sang lockdown nga matabo sa syudad. Para makapadayon ang ekonomiya, importante suno sa alkalde nga mapataas ang numero sang pumuluyo nga mahatagan sang booster sa COVID-19 vaccine. Sa flag raising ceremony, nagpanawagan si Mayor Jerry Treñas sa publiko nga kung mahimo magbisita sa mga district centers para mabakunahan na sang booster shot. Madamo na ang cases subong nga nagabalik. Amo na nga kami ni Vice kag sa mga konsyales naton nagapangabay gid kami tani nga mapa-booster gid kamo. Pwede na ang second booster, no? Kag waay man sang overdose diri, pero ang isa nga ginambal ni Vice President Sara nga by November mabalik na gid ang face-to-face classes. Amo na nga gakampanya gid kita mapabakuna, mapa-booster, mapa-second booster para nga may protection ang tanan. I think may ari kita diri sa dalom sa care sang booster. Nagapangabay gid ko sa tanan nga wala pa naka-booster kag wala pa ka second booster palihog lang magpabakuna kamo kay para nga may protection kamo. Labi na gid nga magbalik na ang face-to-face classes by November. Sa pihak nga bahin, magabalik na ang 100% face-to-face classes sa Nobyembre. Gani, ginapanugyan sang alkalde nga magpabakuna kag magpa-booster ang tanan, ilabi pa nga hindi na required nga magpatigayon pa sang COVID testing sa mga estudyante. Apang kinahanglan sa gihapon magsunod sa minimum health protocols, kaangay sang pagbutang sang hand washing facilities kag pag-obserbar sang social distancing, mga bagay nga ginpreparahan na sang mga buluthuan. 100% na na-push to nila nga dapat may mga hand washing facilities. Gin-report kay na sang aga sang aton nga city architect nga kita dito 100% ng aton nga hand washing facilities para sa schools. And we are ready for face-to-face mag-abot. Nagapatigid ang alkalde, agud makapadayon kag makabalik liwat ang tanan. Kinahanglan magpabakuna kag booster shot, bangod ini ang makahatag sang dugang nga proteksyon sa lawas kag sa palibot. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.